Ano buot silingon sini? Hindi. Erna, ikaw, ano ginabuhat mo diri? Ha? Traitor ka! Hindi ko, artista ko. Ano? Sino siya? Siya, si Hazel. Pakaisa, pakaisa ko, pakaisa ko. Di malakas? Pakaisa mo? Pakaisa ko na, di malakas? Pakaisa, binutig! Ha? Nakita ko kamo nga nagauyatay sa inyong mga kamot. Natural, kay pakaisahay kami nga duha. No! Ano ginahibi mo man? Nakita ko nga ginhalukan mo siya. Natural, kay nahidlaw ko, kay halin sa abroad. Traitor ka gid, Arnulfo! Traitor ka! Paano ko nagtraitor kay ako ang double ni PJ? Ano ka? Erna, ano buot silingon sini, ha? Sa san-o ka lang nag-abot? Uy, kumusta? Nga naghibi ka? Traitor ka! Agay! Gintampay ako, pero wala kaigo. Diyos ko, Diyos ko. Papilion ko ikaw, Arnulfo. Ha? Mapili ko? Ako? O kon ang kabit mo! Ako pili, Arnulfo! Natural. May na sila! Ikaw naghatag sa akon sa Dali ka, Arnulfo! Maupod ko siya. Wala ako nag-expectar. Siya naghatag sa akon supply. Natural siya pilion ko. Arnulfo, dali lang. Dali, dali lang. Ano ka? Arnulfo. Tatlo lang tagambal. Pambalon ta man siya. Dali lang, Arnulfo. Sige. Okay. Pagustuhi ang ginhawa mo sa akon. Ha? Total, hindi man ko mabusong kay agi man ko. Oh! Anay ka? Erna, ano buot silingon sini? Mapili ko sa inyo nga duha? Oo. Wala ka makakilala sa akon? Anay ka? Paghalin mo sa Pilipinas, itom ka, subong puti ka na. DTX Beauty sa panggamit yan. Amo na gali. Ate, sige, padayon, padayon. Pambalon ta siya, kay way kita gambal. Sige, hambal. Cutie ka, kaka. Kirita ko, kirita ko. Pambalon ta siya. Oh, hambal, kirita. Excuse me. Ba, kirita. Wow. Isog pa na. Isog sa asawa, natural. Sige. Ha? Ginapapili mo siya? Oh. Sige. Oh. Honey. Ba, honey. Honey, honey. Yes, honey. Pili ka. Oh, don't call me honey. Siya? Just call me Kas. Kas. Arang asawa, natural, Kas. Ayan. Makas, wala na, wala na. Nabatian mo to, Arnulfo? Ha? Nabatian mo to? Abi ko, danay, bungol ka. Padayon. Mamalipad ka pa? Gusto mo tindakan ta ka? Excuse me. Para? Hindi siya magpili sa imo. Paano ka niya pilion? Ba? Ha? Ikaw? Pilion niya? Oh. Halusot ka gani maka Maka? Panghusay. Padako-dako kamo da ka duha. Arnulfo, dali niya. Si Arnulfo, maupod sa akon, kag indi sa imo. Arnulfo. Excuse. Sige. Hindi matuod akong kapanghusay. Tungod walo ka bilog ang amon bata. Ba? Ano, Arnulfo? Walo ka bilog ang bata, ha? Ba? Amo na nga, hindi ko matipanan ang kaugalingon ko. Tungod nga natipan ako sa walo ka kabataan. Ba? Wala ko kadumdum nga may bata ka. Si? Ay! Wala ko siya. Balo. Dali gid lang. Wala ka sa ginasapa. Sapakon ta man siya. Arnulfo! Anak, ako ang pili, Arnulfo! Natural. Ang tanan, hindi niya ka magpilion. Ang tanan ka gid. Nga ata ko gid ang imo. Basi kon hindi ka kaginhawa. Ay, natuod. Ay, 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 dali, dali ka. Natural, mapili ko sa inyo nga tatlo. Hindi ko sa pagpilion kay kaitom siya. Hindi ka kapya. Ay, ay, hindi. Hindi man ko magpili siya, kay daw mas magulang pa sa akon. Ba? Hindi ko man sa pwede pilion kay siya ang asawa ko. Ay. Ang may kong imon, mapili na lang ko sa iya. Ba, mo. Pili na kay para bun-on ka sa asawa mo. Ay, ako ba ang asawa ko? Okay. Cut! Next, okay, eksena.